Starbay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga mo sinimatag Panamati region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 13 minutos karong adlaw, Sabado night, Hataw, Sabado, edition, Petsa 12. Sabado namang edisyon sa isining nga palatutunan sa kinahanglan liwat na banaton nga mangin kamulog ang bilog naman nga puwersa sa Kato News Team ato sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagtulong sa pinaka-ulihi labas natipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sini ka polisam sa Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini matak ang dulungan oras sa kagabiyon ng aton sini nga Patrol 2. Kay na pa nagalambiyong sa pila kabahin sa Metro Bacolod. Liwat naton nga bantayan, liwat naton nga himulsuhan, amat naman nga pagdalom sa ang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Temporaryo magabulos ang trono ni Aksyon Dale Salazar, Aksyon Papang, Alvin Graba. Back to back sa atong nga piloto, isa pagid ka Papang, Aksyon Papang, Nixon Tahom. Wow, nag-upod naman liwat ang duha ka mga papang ba? Kasi kung may mamang naman nga madalasa, puwera palayo lang, no? Ang ato mo sa pagbantay sa mga balita, pinakaulihi, update sa COVID-19, balita sa nasyonal, balita sa international, News Center, Sabado night, builog nato ng puwersa ni Action and Defensor. Opda makita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A, sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast, Engineer Nelmar Madera, back up diri kay IT expert Action JM by Kin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago,
puwersa naman ni broadcast engineer Edward Palico. Sa kinanda ng inyo sinalagad, ang inyo siningang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 10 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Manaya-naya sa gihapon ang lakat sang panahon, sa gihapon may mga porsyon sang Bacolod kag outside Bacolod nga may mga nagapulo porma nga galom kung kaysa hindi mapaktan nagatupa ang ulan, baskog man kung kaysa tulot-talithiman, bisan paano nakatag inis ang kabulubugnawa sa lakat sang panahon. Di nagid man malikawan, nag-amat-amat na kita pasulod sa El Nino sa mga binulan sang tigilinit bla. Alanganin ni kay subong pa, may mga pag-ulan-ulan pa. May mga pagdupoy-dupoy pa sang mabugnaw nga hangin. Uy, kung kagahon, naragyapon ng katugnaw, no? Apisar nga bulan na kita sa Pebrero. Pero ang hangin, kung kagahon, makasiling ka nga ba? To Disyembre lang ba? Ano pagkatayan ko sa mga uma ang balay mo, no? Nga layo balaya sa syudad. Layo sa ginatawag nga polusyon. Ay, kampiyon ko no? Mga balay mo abera sa mga Don Salvador Benedicto nga kabukiran ba? Temprano pa ng DSB kadaan kung kaisa da. Naga-fog na da mo. So, hindi kita nun ang dalan. Tungod sang alipuop bala fog. Nan. Kung mga balay mo sa mga tunga wayang, ay abaw, kampiyon. Ang lusot sa hangin sa ginahigdaan mo, tugnaw. Kapag kanong ginahigdaan mo bala, himo sa kawayan, ay abaw. Lolinghod lang sa may electric fan, kag may aircon ka. Iban gani mo ni oras pulo panyapon pa ni gani mo. Medyo diet ka bla gamay, diet ka bla. Kanya po no mabi saging nga sabab lang ngay na blang kuan bagnas nga saging nga sabab hindi mo sa tamaan ka luto, hindi mo sa tamaan ka hilaw, sustuan lang bagnas. Tapos may ara kang kape sa una, hindi pa na sa unang usong mga kuan mo mga sulo sachet sang kape bla, mga 3 in 1, hindi pa na sa unang uso. Magluwas ang original nga kape nga ginatanom tablay mga pulupigado sa umaya ang kape sa unas ginahimo nga dokwan nablang bugas nga ginasanlag ano tawag sa gani sara-sara nan sara-sara baw bisan kape na lang gid native man daw kon 3 in 1 mo daw kon steak basta kape nga init amo ni pares mo sa saba nga saging nga bagnas. Tapos may gamay nga platito bla. Pusaan mo sang kotitot nga katumbal. Mo nang serbi nga do pulo panyapon mo abi. Pus ulaan mo kakwan. Katinabal ay agoy. Sampat nga panyapon mo kung narakas bukid. Tinabal bla nga gingisa lang. Ay kampiyon OPD man tinabal nga kwan nga hilaw. Tinabal nga preska, nga may kagay gisa. Oy, kanamiter. Hindi ko sa mga uma-uma kayo, wagi man niya gutom Aksyon Elmar mo. Sabi ko may mga humayan ka. Bagong patubas, bagong galing. Ang bugas mo, kapag pugati. Tapos pagtigaan mo, ginhapnigan mo pa sang sang pandan, lang hamot na. Ay, abaw! Bisan asin kag mantika na lang isang musaw mo. Pag isamo mo sa kanon mo nga hamot na may pandan, ay agoy.
Busog na busog. Na-miss ko gini nga mga pagkaon kung nara ka sa umamong. Hindi ko gini malipatan sa una sang elementary pa lang ko. Buhay pa to si Anhing Lulo ko pala. Those were the days. Sa una, hagaro ko ni Lolo. Nyato, dahil nani ko magkatulo. Saka to sa may daw bulubangli doon. Ito man ito to. Namang gabot ito kamuti kahoy. About puli man ko gabot kamuti kahoy. Sa kapuno sa kamuti kahoy. May taglima, anom na kabilog ang unods na. Basta mayo nga pagtanong. Pilit pa na. Kapag puli may ginipreparan niya si Lolo nga isa kagarapon. Tinabala sa pagluto, aso-asong kamuti kahoy. Titos Mau sa kahang-kahang kahang-kahang ginamos daw akong tinabala. Ang tiyan mo daw kinindakan ka apa silang nilaw. Amo ginang na-miss ko sa mga umaga, no? Grabe gid. So na tingala ko sa unang luwag na ginakalim mo na sa dadlom ka payag-payag mo man. Nya kwani nang bisol na inang tawag nila nga gabi. Ang bunga na kagabi gali kwan sus kadagko gali namong no. Kaya gali ang may bunga ng gaan na gabi dagko na sa no. Lagpad ba do kalaha no. Do baklalaw ko dagko. Ubi gali ubi nan. Do mga kalalaw ko dagko na aksyon na Nilmar. Di magluto kasi di mo na maluto bilog. Hindi nga ulot doon mo na sa kagkihado ni para makahigo sa kaldero mo. Ay, uperti mo. Ang unod yun isang ubi gali. Kamang gali pagkatos darong balay mo. Ay, puerti, no? Hindi ka na bisol, no? Munang namit ya sa mga umaga. So, may harap na si Lolo kung hindi ka man lapat, maisan bla. Yung maisan na, pilit na yan, puti na yan, hindi na yellow corn. Ay, agoy. Usaway kasudaan niya. Agarong mo na ni Lolo, kanto sa suba. Mangwa banag. Ay, ako nga mo sang banag. Ay, kampiyon ng banag mo. Ang katapat sina, gabi man mo. Posangan mo ka gata. Ay, sus. Kasumpit agi ya. Waserte. Sumpit man buli mo. Grabe, no? Muna sa unang, hindi ko ginimalipatan. Kasi kaya pa kami sa karusa. May patuloy sa una, habal-habal. May patuloy yung motor mong karusa. Ito sa una. Nami sa kaya sa karusa. Saan anong bato nanong ang dalan nga lubak-lubak. Hindi naman namin Manila sang Karabaw. O kung gano'n nulan, ang Karabaw, hindi makadlagan mayo kay kalakat mayo kay kakuan man, kakaguot man tiilis lunang. Ay, puwerte, no? Eh, sa mga motorista, ha? Sa mga driver nga nagabiyahe pa mo ni oras, extra lang ang paghalong. May mga madanlong nga dalan, ngayong magyan, kung nagatupa ang ginatawag nga ulan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:58 na. 2 minutos sa nabilin antes kita mga uungo sa tak ng alas 10. Sekta na ito sa patrol to Sekta na si Action Alvin Graba. Baloon tanay ang sitwasyon sang Bacolod sa paglibot-libot ya ining agabi. Temprano pa sa naglibot ni mong sa programa tutukay na sa Action Report. May mga sarakyan pa kag damo-damo pa kag may trapiko pa pasigurado ka mo ni oras alas 10 na dugay-dugay. Huwag na negro traffic. Doon tayo ni Subong nga biyahe. Kaya dugay-dugay, Corpio naman, no? Check na si Action Papang Alvin Graba. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon.
Night Patrol Field Report. Yari sa action na bingraba sa Patrol Observation Report. Pang! May gabi, Pang! Pang! Good evening, Pang! Was, Pang! Kamusta si Papang? Ay, buhi ang dugo! Buhi ang dugo ni Papang Nixon? Umpisa sa sakay namon mga around 3 o'clock tugtog subong. Ay, Buhi pertika ang dugo ni Papang. Oo, kaya Gaindakal gurong ang dugo ni Papang. pakon mo na ya kada kita sa mga mamsa kag mga musa. Kumakambal siya, wow, Pang, ari naman. Ayo di porma. Sako ang munoy kagatulok ya. Oo, wala lang madugay, labay kami to sa Golden Field. Oh, may harap pa daw, aw? May kadlaw gani ko to. Ha? Sa may likod bala sang Golden Field, sa may JC1 balada. Oo. May harap ko sa laptop mo. Andragid! Dragi, katong Fox la? Oo. Wala ulan na? tugtog Wala ulan sa punta? Oo, sakto. Ha? Oo. Wala ulan sa punta? Wala ito ulan sa punta. Kaya ka tinumpok sila to? Pero tinumpok sila to. Tapos? Palapit Paglabay mo? kay Papang. Paglabay mo to sa lugar, ng ban nila? Hambal yang ari. Boss. Ari, no? Oo, Gusto ba? ari, boss. Pili ka lang to skillet. Ayo di porma. Hambal ni Papang, pila. Ah. Hambal niya, City Sintos, larga Ayo na. di porma. City Sintos? Oh, City Sintos, larga na. Saka man ang hilanat yun daw, gasolina man ba? Ang gali, ang balgali ni Papang daw, kamahal ba? Sang una yan, 300. Hindi, pwede na. Oo. 500, pwede na. Okay. Pila ka na ito, Sintos? O, 500 ba, pwede na kalarga. May paman pa ng abag. Amo! Bagsat. Ay, Lumayong kagi. libot nyo ni Papang sa downtown daw namin sa downtown na sumuntaw, hayaw. Downtown na area action na Eric masyado ka tawhay. May mga pulis, ano na, lagi ipat-ipat nga nagyato kaya nga may pulis motor cup kina to, motor cup to. May ara na sila action na Eric, nag-aamat-amat na mga pulis nga naka-motor cup. Oo. Amat-amat nag-igpat-igpat bala ang ila sining nga mga blinker. Gani. Pero mailang kay bay manggahod kundi gaigpat gid lamang. Dara sa downtown na area ginlabyan taman ang downtown na plaza. Okay. Sa sining nga kagabihon na masyado okay. kasanag. Although may pipila ka mga salakyan di pasahe pa. Oo. Ang naghulat man sang pila ka mga pasahero actually. Sanag ang plaza, no? Oo, masyado ka sanag sang plaza subong aksyon na Eric. Ano tower, nagasiga man naglida. Ang Halandumon Tower. Oo, gasiga pa na da. O siga-siga pa, kagina nalabihan ta to. Oo. Siga gidya kung maliko ka sa may area sa nga Gonzaga. Okay. Malapit sa may Central Market ang ining Halandumon Tower siga action Eric. Of course may mga duag pula, Oo. may ara nga pink, may ara man nga blue kaga iban pa nanari sari nga mga kolor. Oo. Ag makitaan taman at the same time at least makahatag man ni siya sa dugang attraction, no? Especially sa kagabihon. Of course, ang kasanag man sa Bacolod City Public Plaza, Oo. makahatag hindi ka ba maglabay ka, hindi ka mahadlok bala? Gani. Nga may mahambal sa imo ya kag Hindi ka manitit madlok, bala? hindi ka madlok ka makasugata ka mumo. Ang lain pag idya kung may mga mumo man nga magambal yang tatlo bala ka mga babae. Oh, mumo nga damsa kag jusa. Ano, paamanan pa sang kan Sa ano? sang wasa. Ang wasa para na kay Kwan, kay among na mga linyada ni Papang. Oh, ang lain lang kay base man na magambal yang pang gusto mo short. Ayo di porma. Wala na chimpos Papang do nag-graduate na si Papang da. Why hambal niya gani nga daw hindi na gid kaya sa Hindi linggo na kaya kati nga pakanto na si Papang sa taas-taas na nga grado eh. Oh, ama mo bla si mo bla nga gasaka man ang imo sini grado. Ayo di porma. Asal Alvin. Gani man, sa ilo kita bala sa special com kay daw naglubat na niya. Lubat na sa? Yes. Ara pa. Kagina. Ara pa. Sustain lang ah. I-sustain ta lang ni Anay. Hindi ko madula. Kung hindi, balikan ta ka special com. Yes, aksyon na, Eric. Ara no? pa. Ara pa. May Oo. nabilin pa. Oh, may duga pa. Amo! Ayo di porma. Oh, may magwa pa ni. may magwa pa nga duga sa Oo. sa imo radyo. Oh, gani man. Di ang aton nga mga pulis galibot man sila, may mga checkpoint pa subong.
Kagina-aksyon na, Eric, naglabay man kita sa may dalan sa Araneta, sa may Gaisano. Oo. Gaisano City, wag-ulan to nakalakat ang mga pulis, nagpatigayon sa ngila sininga checkpoint. Tidin ko, way na nato Ano ang station? Yes, ang station number 1. Yan yung Police Major Ramel Saruna. Yes, sir. Mga K9 niya. Mga K9 niya. Actually, lapit lang manda, lapit sa may Taytay, sa may lechon ng Maladampi. Oo. Dara sila nagpatigayon aksyon na Eric, kung galing kiti paglabay naton, di matamat man sir basi masaylo bala sa ibang nga lugar. Gapangimos sila paglabay nyo na. Nagapanghimus na. At yung mga naman sila guros ang mga lugar naman nga speedy nila mga checkpoint naman eh. Makakandak sila da sang checkpoint kag dara na sa kwan oplan sita kag operation bakal para sa kwana ganban. Oo, amo na at least Comrade checkpoint pala aksyon na Eric, no? Amo ni kay kalabanan diri nga ginasita nila mga motorsiklo, Gani. mga tricycles, ti Ang maisang mga private ways laga kwana o checkman. check man sila aksyon na Eric, no, sa mga private ugali kay ting kalabanan nga na diri mga single motorcycle bala kung kaisa may mga balon pa bla. Oo. Amo ni ang importante diri ang station number 2 kagina kitaan taman to sila sa may area sa may dalan sang Bias Aquino Drive. Nagapatigayon man pero naga-blinker gid lamang, at least may importante diri ang presensya sa mga kapulisan, especially sa gabi o kagatungang kagabihon mabatyagan man. Agud may mga malaing nga ginhawa bala aksyon na Eric ang matahap man, no? Sa mga kapulisan, especially sa tungang kagabihon. Ang pulis na to, may mga time na sila nga nagkakandak checkpoint mo. Depende na sa ilang schedule kasi gusto na ni Sir Colonel Tomas Joseph Marti random checkpoint lang ni surprise checkpoint ak sa Albin. Oo, muna ang pinaka-importante ang surprise kag random checkpoint kay mabudlay man kung mataler sila sa iban nga lugar, ti may mga malain nga ginawa kung kaisa makabalo sila nga mahambala. Tara lang na sila. Di naman ta sa piyak maagi. Unlike the other days, last week, may ara pila ka mga persona man gani nakuhaan man sa nga illegal nga armas, at sinaya paagi man sa presensya man sang aton sining nga mga kapulisan. Kagina, no, nag-abot man ang presensya kagina ni Police Brigadier General Ortizo, wala aksyon na Eric. Chaplain. Ang chaplain. Sa Pro 6. Sa PRO 6, City Brigadier General Nagali, no? Ang chaplain nila, nagmensahe man kagina sa mga kapulisan naton sa idalom sa Bacolod City Police Office kag Nok PPO. Diin ang isa sa mga misyon niya, of course, makahatag man, no? Sa inspirasyon sa mga kapulisan. Pagabay niya gani, kabay pa siling niya mayuni kung may pila ka mga kabataan sang pulis nga makasulod bala sa seminaryo ka maging pari para kahit paano diri is Negros Occidental, especially Bacolod, may ara man ta chaplain. Kaya ang ato niya chaplain naralan sa Western Visayas mong medyo kuan man lain gid kung may argit aton sunod diri kay Police Brigadier General Jason Ortizo aksyon na Eric. O kagina naglabay man ang patrol sa area sa likod sa Bacolod City Public Plaza, that is in relation sa nagahilapit naman aksyon na Eric. Valentine's Day kay hindi na mapunggan aksyon Eric mong Lunes nga adlaw, Valentine's Day, amat-amat naman pagkamahal. Kaya basta ang kuan ang ilastak sang bulak sufficiente man aksyon Albin. Hindi sila kulangon sang ilang bulak kay buwas Domingo na pagka Lunes pitsa 14 na ti Valentine's Day na, hindi sila kulangon sang bulak sobrante man. Nagalaon sila nga may maabot pa nga mga bulak gikan sa Luzon. Okay. Pa sa may Cagayan Valley kag sa Baguio, basi man may ara kita mga lokal nga mga bulak man aksyon na Eric. In fact, ang bulak kagina sa pagpamangkot naton rosas palang daan. Isa ka bilog ang rose 100 pesos way pa na design. Sa kabilog rose? Oo, 100 pesos. Purting mahal ba? Yun tabala si papang last number naka-interview ta kagina kay Inday Nini. May ari ka di voice clip sa imo nga file? Sa akong file last number. Oo, ipacheck tabi kay Kwanbi kay action na Nelmar. Di last number mo da sa imo file?
Amo na si Nini ang na-interview mo ang hamot nga bulak ang isa sa mga nagabaliga dahil ita bulak ta sa kwan Yes, sa likod aksyon ng na. center. Oo. Ari na matian tabi. Arana. Gusto mo ba matian aksyon, Eric? Abi. Ari ang pahayag ni Nini sa Nini and Jojo's flower shop. Nag-prepare naman kami para sa Valentine. Hopefully, basi mangindakal man ta sa Monday. Oo. Sa karon damo man nag-order sa inyo? Ara naman may mga orders naman ta, may mga booking para sa Feb 14. Kung mabakal ko halimbawa 3 roses kag may design, pila ang bakon bayran? Ang 3 roses ta nga bouquet, 500 na siya. Pero 1 dozen, pilang mabaydan ko sa Ang 1 dozen ta naman sir, 1.5 na siya. Pero may ara man ta nga may mga package with chocolate, teddy bears, mga sina. Depende naman sa prices ta naman. pila na siya. May ara ta 5,000. Depende sa sizes sa aton teddy bear, sa aton nga chocolate pero Kung mabakal ang aton mga kauturan, isa ka bilog nga rose, may design na pilang amo ni siya sir, ang isa ka bilog ta nga rose, naka-design na siya 120. pero kung mabakal ka rose lang, wala pa design pila siya. Ara lang siya sa 100 lang. Okay. Ano ang mga bakal ta karon, especially in preparation sa Feb 14? Bouquet gidya sir. Bouquet gidya subong ang aton nga more nga ginapangita subong sang mga lagaw-lagaw. Aksyon na Eric Sita Nini, timakon mo na ya 100 pesos ang bilog, may design. Ang bouquet nga may dala teddy bear pila mahal pagid guro ay. 5,000 to? 5 mil. Ang may bouquet nga may teddy bear 5,000? Ang bouquet nga may teddy bear kag chocolate, Oo. 5,000. Pila? 5,000 pesos. 5 mil. Grabe na. Oo, amo na ka Kasi mahal. bakal hindi. Kapag unik sa bakal hindi. Si Papang? Bakal sa hindi. May ready na. Sinig niya gani, may tagaan sa sina. Kung mo makasarang sa 5,000? Kas, Papang Nixon pa. Aba. Oo, lantawa ba lang kapangilay. Pangbilay sa gani. Mani-mani lang 5,000 nga bulak ba? Ano man, makon mo na yang, nakapabangkot bang gani kita dito aksyon na Eric. Oo. Makon mo na ang carnation ba lang nga bulak. Oo. Ang tunga lang sa dosina gani. O magtamambal kita itong dosina, anong kabilog? Oo. So, with design na ni 1,200. Kamahal. Kamahal, nagmahal. Ang Star Gazer, 600 pesos gani aksyon na Eric. Stargazer nga bulak? Oo, bulak. Tapulanga, way siya? Ha? Tapulanga, way. Ang tapulanga, wala. Pangitan ka. Tapulanga. Bulak kasantan, way man. Bulak kasantan, wala. Pero ang Daisy Ara. Wow, DC, oo. Oo, may Daisy 6, Daisy 7. Lain ang imoya, DC. Kito nga bulak. May DC to, dula? Yes, may ara aksyon na Eric, mga bulak sa nga Daisy. Oo. Ara man ang bulak bala aksyon na Eric sa mga Malaysian moms. Kagaiban pa nga pwede. Para Sunflower, ada ganit na mo, oh. Kamagayan? Sunflower. Sunflower may ara. O ganit, lagko, oh. O dagko, Kapag mahal. bilog? Mahal ang bilog, 300 to 350 pesos. Ang isa ka bilog? Ang isa ka bilog, may design na siya. May design Oh, na. may design na siya. Grabe. Pero makon mo na yung 300 to 350, depende pa na sa size bala aksyon na Eric. Gani. Oo, muna mga balantayan, tati. Base pa lang, iniya kay ang mga bulak na galin sa Bagyo, na the same time ang iban halin sa Cagayan Valley, ti base pa lang muning isa sa mga rason bala, pag-transport, ti may mga costing pa na, that is why medyo mahal. Pero base pa lang nga mag-abot ang mga local naton, especially halin sa Salvador Benedicto, may ara kitaya. Salvador Benedicto, may ara magli nga bulak kali nga ginadala mo sa Bacolod sa Salvador Benedicto bugnaw man natin titamo ka man na bulak matanong ko na mga action Alvin may mga bulak man halin sa doon Salvador nga ginabaligya sa subong daa sa sina nga kwan nga lugar i-check tabi sa action Alvin sa special com na lang guro ni action kwan action Alvin
Yes, aksyon na Eric, no? May way pa nag-abot ang mga bulak halin sa Salvador Benedicto kag sa banwasang Murcia kay normally nagapreparar man ang mga kauturan ta from Murcia ti may mga roses man sila nga mga tanom. No, ti base pa lang maglubo, no? Lantaon taman by Monday kay normally ti Monday is Valentine's Day ti tagsa ka mga merkado ga preparar man para sa in line sa celebration sining Valentine's Day kay nagliligad to bisa ng mga bulak sang una halos hindi pa bakal because sa pandemic bala aksyon na Eric kasagsagan bala sang COVID-19, that is why yung mga tao kag mga nagabaligya medyo nagataha pa last year even previous years pero subong niya at least ara kita sa alert level number 3 medyo kahit papano yang nagapreparar na ang ato ng mga kauturan para kahit papano yan makahatag man no, sa mga bulak sa ila sini tagsa ka mga palangga sa kabuhi aksyon na Eric. Sige, bantayan na ang presyo sang bulak buwas hasta sa 14 Oo, i-check na ni ang presyo sang bulak sa pizza 14. So for action Eric no, umuning ang pila ka mga sitwasyon man masyado katawhay ang dalanon sa syudad sang Bacolod kung magahangla kita sa kalangitan subong na gabi ginapalibutan kita gihapon sang galom. So sa aton nga mga kauturan extra nga paghalong hindi niya garantiya nga ang katawhay sang syudad sang Bacolod especially ang mga dalanon sa syudad hindi niya garantiya nga magpagusto sila dalagan no o magpadalagan sa ila sini nga mga salakyan. So extra nga paghalong. Sa aton sini nga headline mabatian dugay-dugay wanted sang kasuguan arestado sa mga katapo sang Criminal Investigation and Detection Group. Report gikan sa patrol with aksyon Nixon Tahom ini si aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din ka man nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Daghang salamat kay Aksyon Alvin Graba live report sa Patrol 2. Sitwasyon sa Bacolod Plus ang mga pinakaulihing bili sa mga bulak para nga ihatag sa mga mahal sa kabuhi sa ila palangga o nagtaas-taas ng hilanat siya mahal-mahal man. Magabi nila kay Mr. and Mrs. Lowy Di Paula and family sa mga taga-Dunganon Boys may gabigid sa kay June kay Pretty Mahilom and family sa kay Serena Grande sa kay Gabriel Gonzalez Giovanni Mil kag kay Montiflor PD check attendance lang siya sa kay Buot Pero Dungol Buot Pero Dungol ay perti Buot Pero Dungol kay Milili Oligo da sang Banis Kape sa Tango Bayang Gabigid nagapaurok-urok siya pamati sa Action Night Patrol program kay Martin Aliling mayang gabigid. Mailan dira nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol program, no? Musta ta si Mama Bitilaw sa Binalbagan? Kamusta ka da? Kumari ko Jan Silao, kumparing Dalbert, Tadlan kay Janberg Jod, Felix Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jikil Jod, Ihado Aljan, kay Nene Lauda may gabi. Ang mga shell dira or pampoy sa may shell sa Binalbagan nagapaurok-urok kid pamati sa Action Night Patrol program, no? Mga security guard empleyado dira sa Bisco Binalbagan kay Miss Nora de Mabildo kay Mr. Leve Frias mahala dira nga pag paurok-urok, no? Sige lang i-check ta dugay-dugay ang signal ni Action kuani Action Roger Gote ba siguro kung padulong pa lang siya balik sa isa ning mansyon sa ilo na kay Action Nelson Patenyo may gabi dira kay kuan kay singani sa kay
Miniel kwanda realista ni no ga paurok-urok ito Miniel realista ni realista nga pamati gid sa ato sa nga pagpangalagad sa kay Tiloy Ben Garotso mayong gabi gid ra sa imo Kativir dara nga paurok-urok sa kay Kativir no kay Connie Laparanda, pamilya Laparanda, Labanyego, kag Isparisya. Natamya ka mo ni Connie Laparan sang Pandanon. Don Salvador Benedicto. Ay, perte. Paurok-urok gid sa Action Night Patrol. Reynaldo Podiroso da. Mati si itong Kusyo ho. Die hard ko sa Action Radio. Salamat gid kay itong Kusyo. Sa kay Melchor Kabatuan Federe. Ara siya ka pa urok-urok gid pamati. No? Sige. Sa ilota sa report ni Action nilasok patenyo sa First District. Durante nga ginangan-angan tang signal. Alin dito sa Segundo Distrito. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Toto Ronnie Gordon and family ka monitor sa ato. Action Rason, may gabi, kamusta dalang panahon? Yes, Action Eric, mayang gabi man, bago gid lang nagtulak man ang ulan. Tulak, plano nga tulak ba? Ati naguntat ang ulan. Naguntat, hindi kayo nagtulak, aeroplano nga naglupad. Ang mga bulubudlay tinagabal, hindi pa ko sarabal, ari man tao ni nga. Kasi kagligin ulo sa tao sa ato katawlamat nga ano na ba ni Nilson man ko ambot na kay sir ko mo chindi. Naglupad para min chindihan kay nagtulak, naglupad. Nagtupa. Kinupyahan lang ang mga kinupyahan lang ang mga lingwahe. Mga lingwahe bladi ko kisa magamit mo kisa kung ikaw gatalang ka kun anong gamiton mo. So gamit mo sa hindi pa mo. Hindi ba? Anong tulak man? Nagtupa, naguntat. Damo na bla, no? Kung mo bago lang naguntat ang ulan. At bago lang naguntat ang ulan na Action Eric. Pero basko ulan ta sa inyo? Basko ka, inapan isang mga alas 3. Kaya naguntat siya ng oras? Mga alas 8, naganaw naman 5 ka oras nga ulan? Tindigid man siling continuous ang ulan, dugay-dugay mauntat, dugay-dugay maulan naman eh. Okay. Off and on, off and on. Kung continuous na mak-experience naman tabahadi kay ginabaha da na ding area magkisa manubo da ng area di kay lapit man sa dagat. Most probably kung magatayo yon ang ulan mag 5 ka oras daw sobra-sobra naman na. Gani man. Duwap lang gani ka oras di galutaw ng mga di basura dis dala no. Di labi nagikon 5. Ti mayo man kay nagauntat na Action Eric. Ati good. Ang ulan kaga medyo mabugnaw ang panahon. Mabugnaw pasalamat ang mga mangumat kay mga tanom-tanom man sila sang kararuton kag lalaswahon. Ay mo ginapangayo nila kay panahon na subong daan sang ilinit kay tapos sige man di ang panapas tubo sa amon di pagkatapos kung mo subong katapas na subong sinyo da. Ginaarado naman pagkatapos gugit nga mawislik-waslikan kaulan bla. At timing na para katapos sa humok. Humok ang duta. Mamukumok ang duta mag-arado ka. Gani na muning kang kalatraba daan di gid man tanan fertile ang area di kedamo di abato. Batuod no. Ginapili-pili mo lang di lugar ang pwede mo matamnan tubo mo. Buti bisang kahoy gani namon di hindi maayo kadlagko. Gani ito kusang bato-batohon na duta no. Bato-batohon kag bakyas blang atigagid bla kayo ya. Grabe no mainitan yaman kakali no. Jesus ang Damululbo mo ng buha mo sang kali ka duta sang kapag katigaman sang bakyas no.
gamitan mo gidya kung kung bara kag ano mo. Tuod no, bara Kag- tuod. Kag Kaya kung para kaya kung pala lang, sa doon di siya kadulot, no? kung palahon mo ya di mang pala mo hindi di magdugay di sang kalot mo. Gani man. Dugay-dugay maigo mo ang Bato. daw bato nga hindi magali bato pero nagtigab lang Sila mo to siminto, no? o daw siminto. Kaya mo na kung kaysab lang ang amon di bukid hindi gid man mo mapuslan niya kung ang parti tubo kag iban. Iti may haragin man niya mga area man nga mayo ang ginatamnan sa nga tubo. Gani. Pero ang Calatrava gid man niya mo nang binukid nga bahin. Hindi gid man niya siling mayong ang duta di pariyo sa sur nga nami ang tubo sang tubo. Gani, oo. Ti Calatrava ya lain. Oo, kay bisan kahoy namon di gagmay. Hindi gid dalagko. Well, anyway, ibang balita kay impormasyon natong karon nga gabi action ni Rek bago lang matapos ang ginpatigayon nga bypass operation kag entrapment sang makatapos ang criminal investigation and detection group dira sa may San Carlos City, CIDG sang Negros Occidental Provincial Police Office. Kagaupod man ang tropa sang San Carlos City Police Station sa sining nga gabi nagapatigayon sang isa ka entrapment ka bypass operation dira sa may Hacienda San Jose, Barangay Guadalupe, Ciudad San Carlos. Kung ang ini nga lugar ang Barangay Guadalupe diri man to nakwaan sang 10 point something million nga shabu. Ay, gali. Oo, mo maning nga barangay. Oo. Dira man kay na ginoperate sang CIDG Nokpo ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Jordan Kalunsag, 31 anyos, residente man sang Hacienda San Jose, Barangay Guadalupe. Nakwa sa iya action na Rek ang isa ka caliber 38, tatlo ka live amos, isa ka lighter kag isa ka sachet nga ginadudahan na shabu kag 3,300 nga gingamit nga bypass money. Okay. Sang CIDG kag cellphone kag ang ginasakyan niya nga motorsiklo. Ang nakuha sa iya sa ginpatigayon ang isa ka bypass operation dira sa may Guadalupe. Amo ni ginalantaw subong sa aton sini kapulisan. Okay. Nga agid ya Guadalupe kay ini nga lugar action ni Rek layo ni nga lugar sa proper mo. That is why nga ginalantaw ni sa aton sini kapulisan kag ang mga balay diri hasinda ni siya malayo kag ti posible nga atong 10 million diri man to nanago mo gintulugan gito sa aton sini tropa para lang makuha to. So ini nga lugar man mo man ginabalik-balik man sa mga operatiba para sa ilang mga operasyon ti amo ni isa naman ni mismo sa isang makalugar nakuhaan sang suspected siya bukag ti igo pag-isa sang kumilik gun ban action Eric. So ini karon nga persona si Jordan Kalunsag ang detinado diri sa may custodial facility sang San Carlos PNP. Kag posible magapangatubang kaso illegal possession of firearms, kumilik gun ban kag Republic Act 9165. Kaya na diri sa Ilota sa Banwa sang Calatrava, ang mga katapos ang kapulisan kag ang 79th IB nagpatigayon makainasang pulong-pulong diri sa may Barangay Kabayubo kung nadumduman mo aksyonerek ang Barangay Kabayubo dito no nasapuan si Kagintiro si Jimmy de la Cruz. Correct. So kaina nagpatigayon sang dialogo ang tropa sang kapulisan kag sang Philippine Army sa mga barangay residents sa among barangay kag isa sa ila sini nga ginistoryahan ang kampanya sang illegal nga droga sa bahin sang kapulisan kag sa bahin sang army at ang anti-terrorism kag pagatag sa mga impormasyon sa mga tawo nga hindi nila kilala nga nagasulod sa ila sini nga barangay action Eric. No, amo nang pila ka mga activities kay na
diri nga ginapatigayon sa may banwa sang Calatrava sa ginisa nga puwersa sang Philippine National Police kag sang Philippine Army 79th IB. So mo nang pila ka mga informasyon kag Regards balita lang nga regards lang ko ta kay Madam Josie. oh ba ga pamati sa Oo, ka pamati siya. oo dapat gid sa mamati Oo, iyara. kay silingan lang kami. Arang banay ka report na sumati. Oh, gani isa lang kapitaan ng ulot taon di di sa mati da. Hindi sa mamati ka maglantaw nga kakiyot sang tsura sa banay sa live. At hindi na ipagsapakan ng picture ba kay Sige na. wala parehas na yung picture. Gani. One of a kind. Ha? One of a kind. Oh, one of a kind na siya. Mga tsura. One of the kind kag never mind Oo, kag amo ni mga tsura, mga endangered species niya. Oh, tiyoy. Alalungan na. Mga weird ba lang ang mga tsura ba? Weird. Oo. Tumauya mo to sa tsura. Mga pinasahi ka tsura. Oo. So mo reaksyon Eric ang pila ka mga balita kay impormasyon madulon natong karon kagabi sa Action Night Patrol. Gikan diri sa banwa sang Calatrava, Action Nelson patinyo ka action nagasiling dumalipat man tawa mga aksyon di ka man sa Pinas sa butong ka sa mabalita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Masala ka pa ha. Salamat kid Action Nelson Pateño live report gikan sa First District covering sa Toboso Calatrava kag syudad sa San Carlos i-try tabi liwat aksyon na Nelmar signal ni aksyon na Roger Gutin indicate na sa ibang number. May gabi nila kay Totoro ni Gordona kay Nina Litoy kasmate ko Angeli Salomante sa dalaga sa Salomante ano apelyido sa ni classmate ko Angeli Salomante ara sa sabong sa Laguna mong shout out lang ko sa mga dulid nun kag Bacolod nun ayong gabi gidira no si Melchor Kabatuan Fidiri ara man ga pa urok-urok man Maninoy Maeng kay Maninay Chari Salvacion da ara man sila ga pa urok-urok man sa Action Night Patrol di man kompleto nga nila kundi sila ka pa urok-urok pamati ay puerti. Sige, kay balikan taliwat ang signal dugay ni Kwan, ni Action Roger Gutin. Sa liwat na si Action Arlo Ticar sa 3rd District. At ipon niya sini nga mga police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Yari sa Action Arlo Ticar, line number 3 sa report. Action Arlo, may gabi, please come in. Eric, when it comes to peace and order situation, there is a 3rd district sa probinsya sang Negros Occidental base sa aton nga pag-monitor as of this press time, Action Eric. So far, nangin matawhay kag nangin malino ang aton sining area of responsibility kag wala sang nagluntad nga kon anano nga mga insidente kag kabay unta Action Eric nga magapabilin nga malinong ang 3rd district sa probinsya sang Negros Occidental. Sa pihak nga bahin Action Eric, ang report nga aton sini nga madulong subong nga gabi amo ining ginpahayag sa aton ni Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo nga padayon sa gihapon ang ginapatigayon sa Victoria City Philippine National Police sang ila sini nga programa nga ginatawag talakayan sa barangay nga suno sa ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo ang OIC Chief of Police ang Victoria City Police Station sa interview sang Action Radio nga suno sa iya ini sila padayon nga nagahimo sang ila sini nga buluhaton sa tagsa-tagsa ka mga barangay dira sa siyudad sang Victorias. Suno pa sa kay Lieutenant Colonel Pajardo Action Eric nga ini sila ang nagapalapit sa komunidad agod nga maghatag sang lecture sa mga pumuluyo ilabi na sa tagsa ka mga barangay kung paano malikawan ang krimen o kung mapunggan ang mga kung ananaw man nga mahitabo o kung magluntad nga mga insidente sa ila sini natungdan nga mga lugar o kung barangay. Sa among aktibidades Action Eric ini sila
ang nagahatag man sa ginatawag nga barangay consultation agod nga mahibabluan sa mga kapulisan ang mga problema sa mga pumulyo para mahatagan nila sa gilayon sang solusyon diin suno sa kay Lieutenant Pajardo Action Eric nga ang problema sang mag-asawa amugid ang samasami nila sini ma-encounter nga mga problema sa barangay. Gapang suno pa sa kay Police Lieutenant Colonel Pajardo Action Eric nga ang ila sini nga ginahimo sa karon para maka-generate sang suporta nagikan sa mga pumuluyo agod nga mapaluntad kag mapabilin ang kalinong kagkatawhay sa siyudad sang Victorias apang si Police Lieutenant Colonel Pajardo Action Eric ang nagaapilar ini sa mga pumuluyo nga kung may ara ini sila nahibaluan sang mga pumuluyo nga nagahimo sang illegal nga buluhaton ginapangabay niya Action Eric nga ini i-report sa gilayon sa ila sini Talatapan. Report nagikan dere sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting mga kaaksyon diin ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Arlo Ticar. Live report gikan sa area sang 3rd District. Why gid no lang alang si Kwan. Action Roger Gutib. Good morning dira kay Madam Vanessa Mayo sa Minnesota, USA. Kay Jinky Jalagdon dira sa Arizona, USA. Manan dira nga pag paurok-urok pamati. Nga monitor isla sa Action Night Patrol program. Hindi man na kompleto nga bila kundi sila makapaurok-urok pamati. Mga taxi driver na ito nga nagamonitor. Kaya kita katawag nga Operation Tulong Task Group ng mga taxi driver. Mga itong kapulisan nga nagalambiyong man pero ang dulongga nagapamati sa Action Night Patrol program. Salamat kita. So, Rikit Action Roger, daw hindi kagid namon malambot na sa imo sining nga signal. What happened nila sa imo sining signal da? Magabalik ang news rin para tutunan Action Night Patrol when we come back. Balik ka report sa ato si Patrol 2. Mga police report karati po ng Action Albing Graba pagkatapos lang sa kato importante nga mga pahibalo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugali. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaya isang cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The candidate Maritime Police Station sa diin ang narasto diri kilala kay Ginold Losaya, residente sa Barangay Bata diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Captain Armelin Vargas, paagi man sa Oplan pagtutugi sang CIDG. Ining si Losaya ang ginaresto paagi man sa warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa Republic Act 10883 ukon New Anti-Carnapping Act of 2016. 300,000 pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Aksyon Night Patrol. Salamat kit Action Alvin Graba. May gabidira sa kay Adam sa Labatos. Sa kay Linlin Tisingda. Paurok-urok pamamati sa Action Night Patrol. Kay Ricky Calvesda, pamilya Pahilanag sa Barangay Tampalon, Kabangkalan. Sa kay Kurt Nathaniel de la Torre. Sa kay Hussein Locsin dira sa Gardenville Subdivision sa Tangob. Ricky Calves Tamiyay lang pumuluyo sa Purok sa Barangay Riverside, Isabela. Richard Hans Nim, pamilya Nim Kagrodilia sa Barangay Tapi, Kabangkalan. Lamot na mati Ray Baryoga, pamilya sa DSB Pandanon. Gamonitor gid Evelyn Tungki Valenzuela. Mayang gabi, manandira kapag parok-urok. Pamati dira. Lorna Pakto sa Talok, Bago City, ara pa siya. Kent Bulakha Wanisa, kami ako lang dira Liso, Liso Kakamansi, Action Eric, Liso Kakamansi. Nel ni Realista. Ara manoga monitor si Rolando Junior Tosalim, Barangay Rizal, Oton, Iloilo, Bao. Ramon Junior Laksonda, may ngabigid.
sa Barangay Alihis, gamonitor siya. Pilipina Piesa Junior, ara sa Sampinet, Bago City. Sa kay Kinji Blanca, ara sa Talisay City. Puma Lumina, kay Alberta Estrabon. Tama lang si Tatay Turing. Diding Alojamiento da. Sa Barangay Tipulo, Pontevedra, Alojamiento, family, gapa urok-urokin sila sang pamati. Salamat kidara si mo. Jocelyn Alibuon Dispuho, kay Teresita Yung, Rosemary Kabugwason sa Kubay, Kurt Nathaniel de la Torre, at tapos ni si Jigs Ambong, Toto Jigs Ambong, Mustada Idol, pag may tay, masar mo di bakulod. Toto Balulot, Bobby Labrador, sige ko no inulan sa Inigarano, Igop Kape, Sir Blip Otshort, Bao de Prensa Langgaba, Alexis Wingwing Torre, tamay lang pamilya sa Dulid ko sa Paranaque. Alexis Wingwing Torre sang UK. Anilo Sansino, ayong gabi dira sa imo, kamay lang dira kapag paurok-urok. Monitor, Rafael Diaz Jr., sawaya si Robbie Diaz, Happy Valentine's ko na. Luisa Blanan Kaungga, monitor kay Teray Buot sa Bago City. Ay, gali. April Joy Gaston, April Joy Gaston, taga monitor sa ato na. Tuto Jade ko no, mayong gabi dira sa Barangay Tangog. Sige, gusto ko pa, chimpo ko daw alang-alang na gido. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Si Boots Magno, ara pagali oh. No, si Manong Boots Magno, gapa urok-urok pa. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimano na Action Night Patrol Program, Sabado night. Liwat naman ini magatakop sa Bilog Kasimana. Balik naman ini Lunes. Same time, same station. Ato sa mga patrol na yun at reporters in action. Nga nagpanglagad kanong gabi sa kay Action Nelson Pateño, Arlo Ticar, Action Alvin Graba, Action Papanixon Tao, mga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, Sala sa mga Station Manager Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ang yung lagat ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, iskiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Happy weekend! Mga kaaksyon sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa mabalita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio!